Dapat gid nga may manabat sa natabong nga ginagamo sa sulod sang Senado sang Miyerkules sang gabi. Pahayag ini Attorney Rodel Taton sa interview sang Bombo Radio Iloilo. Suno sa iyang kung mayara man sang biktima sa kinagamong nagluntad sa Senado, ini among mga Pilipino nga nagalantaw kag nagaobserbar. Suno pa sa iya nga kung paminsaron madali lamang kung tanik mahibaluan kung sinong sa likod sa nagpalupok sa sulod sang Senado, bangod may mga CCTV nga ginbutang didto nga ginbayaran sang publiko agud mangin basihan apang wala nakabulig bangod may nagpapatay. Ginpunto man sini nga wala napatyagan sa mga senador nga ato didto ang kahadlok kung sa din mayara sang natabo nga simultaneous nga pag-live sa ilang mga Facebook pages. Nabaluan nga sang gabi nga natabong komosyon sa Senado, halos tanan nga mga senador sa majority block kangay nanday Senate President Alan Peter Cayetano upo na nga uton nga si Senadora Pia Cayetano, amo man si Senador Bongo, Senadora Amy Marcos kag Senador Mark Villar ang nagpatigan sang live video sa ilang mga social media pages. Suno pa kay Attorney Taton bilang isa ka ordinaryo nga Pilipino, may balawang gid nga wala kun tani nagakadapat ang among aktwasyon sa mga senador sa tunga sa among sitwasyon. There is someone who should be held accountable for the ruckus that happened in the Senate of the Philippines last night or yesterday. No, if we did not allow this, I mean, who is actually the victim here? But the ordinary Filipinos. Kita nga taga lantaw lang kag naga-obserbar and how come that the fear is not felt by the senators there if there was really an attack in the Senate of the Philippines last night? And how come that there was a simultaneous live sessions? Kakibot kita gani nga si Camille Villar and si Mark Villar gali taga live man. No, I mean, I'm voicing based on my observations in the past and last night as an ordinary Filipino, and you don't need to become a lawyer or a dean to know which is proper and which is not good for the country and what they're doing. Ang gabahin sang pahayag ni Attorney Rodel Taton.